Mga pulis kag mga soldado ang nagpatuman sang kalinong diri sa mga polling centers o mga eskwelahan sa mismo nga adlaw sang piniliay. May 3 ka mga pulis kag 3 ka mga soldado nga makitaan sa entrance sa mga eskwelahan sa Negros Oriental. Ini pinakauna nga tion nga may gindeploy nga mga soldado sa mga polling centers para sa piniliay. Ini matapos sa ginpaidalom sa Comelec Control ang probinsya bangod sa mainit nga away politika pati na ang presensya sang armed goons. 2,950 ka mga pulis, soldado kagkatapos ng Philippine Coast Guard ang gindeploy sa bilog nga probinsya. Las 6 pa lang sang aga, may mga botante na nga nagapangita sang ilapresinto sa Negros Oriental High School. May assistance desk ang PPCRV kag faculty sa eskwelahan nga nagahatag sa impormasyon sa mga botante. Nangin malinong naman ang pinili ay magluwas na lamang sa mga botante nga ginbudayan sa pagpangita sang ilang mga presinto, pero tigayon man ini nga nabuligan sang mga volunteers. Wala naman sa may na-record nga election-related violence diri sa bugos nga probinsya sa Negros Oriental suno sa Comelec.